Mga puso, Ika-126 anibersaryo sa kamatayan ni Dr. Rizal, Ginadumdom sa Ilo-Ilo City, Ilonggo. Ano wala ang pagkakilala sa pungsod noon nga baganihan? Yaring balitang itutukan ni Julius Bilacaol. Aga pa kaina nagtipo ng pila ka opisyal sang gobyerno kag sang syudad sang Ilo-Ilo sa Plaza Libertad. Ini ako dumdumon ang ika-126 nga anibersaryo sang pagkamartir ni Dr. Jose Rizal. Ang kahiwatan nga ginlakipan sang wreath laying sa rebolto ni Rizal ang ginpangunahan nanday Mayor Jared Reñas kag Dr. Clement Campuzano, Chancellor sang University of the Philippines, Visayas. And if each one of us will have the same love for our country, we can be able to create a huge impact in society in general and in our beloved city in particular. If his ideas ever caught on, the empire in the Orient was doomed. It is not surprising at all that Rizal's annotations were considered by scholars to be too propagandistic, and propagandists in turn found them too scholarly. What was missed by many of his critics was Rizal's attempt to single-handedly write the nation into existence. Si Dr. Jose Rizal ang ginakilala nga national hero sang Pilipinas. Apang 126 ka tuig humalin sang iya ginhalad ang iya kabuhi para sa pagpakigbato sa aton kahilwayan. Kilala pa bala siya sa subong nga henerasyon. Para sa grade 9 student nga si Dave. Pinprotektahan niya tanya bayan, sir. Kontra Sa mga mga trader na, sir. Nando aton do isa ko pon daton ang aton nga syudad da, sir. Kung mahatagan gani isang tsansa, himuon man kuno ni Dave ang ginhimo ni Rizal. Samtang para naman sa construction worker nga si Martin, si Rizal ang maayo nga tawo. Si Rizal? Oo. Maayo. Maayo sa si Rizal ano? Ano niya? Ano ginhimo niya para sa Pilipinas? Upod kay Marvin Lauderes, Julius Bilacaol, 1, Western Visayas.